Bali yan na isang city. No. May mga grupo sa Hindi mo makita, sir, ang mga manamit na kalatuan dito sa Iloilo. Yes. No? Iloilo. Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa, ang Hotdogs ang ITPO. Ang Kape Kagbalita. Ay naman kita sa ngalan sa aming Provincial Director, Police Colonel Gilbert Correro, kami ang inyong mga maambong ng Iloilo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. At ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Umiten. Thank God it's Friday, Agosto 6, 2021. Kadasig sa mga adlaw, no? Ito ginigop lang. Kasi wala to ang Hulyo, subong sa kaanong adlaw sa Agosto, pila na lang kay adlaw, bare months na. Makubuto kahapon lang Lunes, subong Biyernes na. Tasig lang. Kaya sa ating mga Muluyo, especially sa mga workers dira, no? Mga nagtrabaho nga skeleton balabaw. Tomorrow, it's weekend, 2 days naman nga wala kita sa trabaho. Gani, kabay pa, na-maximize din ang mga free time to make yourselves productive man. No? Kung wala trabaho, it doesn't mean nga pahuway lang, pero kita natanan. Kung wala trabaho, pwede makapangkan din. Nakita ko subong mampingping sa social media kadamo sa ating mga kauturan nga nagamaligya sa mga nag-online selling sa mga tanong. Yeah, very good. Pag Speaking, kakaramihan, kita balita sina. Luwas ang mga tanong siguro, pwede man mga ulutanon. Na, pwede ko, pwede ko. Kaga, ang subong, while during the ECQ, enhanced community quarantine kita, bawal ang mag-dine-in, pero gina-encourage man ang mga take-outs, no? Kaya sa atin ng mga, may mga small and medium enterprises dira, mga nagapag-himo sa mga kalanon, mga pastries, pwede ka mo pala ka, no? Pwede ka mo kaputang online, kag pick up lang sa inyong mga, customers. Yes. Ayan. Okay, so ready na kamo para mapamatian ang mga accomplishments kag mga programa sa inyo mga Ilonggo Cup. Siyempre, pag-shoutout anay naton ang aton nga mga viewers kay Sir Romel Dilag. Good morning, sir, sa imo. Wow, siyempre si Michelle Sofia ang aton OFW watching from Chile. Taga-Capiz, ini siya. Regular, naman, isa ka viewers. So please, don't forget to share our live. Yes, kaya of course, si Tatay Joe kay Chris Tutanes dira sa kanbang uton kaupod sa mapaskog nga grupo sa Cholos Boys. Good morning, good morning. Kaya pa nga, ikapila na nga dosage sa inyong kape sa lumong adlaw. Kaya of course, sa aton dira mga R&T construction supply sa Dingle, mga boys dira, no? Entertain maayo mga customer para damo sa mga bakal nga despite sa sining maulanan nga panimpo, damo nga repair sa mga ato, repair sa ilang mga kudal. So gani kita i-boost niyo pero ang inyong mga Facebook pages para ma-reach ninyo ang posible ninyong mga clients, no? Of course, si Mama Zumusan Amar dira sa Licanes, si Ma'am Jenny Ong, si Ma'am Nova sa Magaysay sa Saudi Arabia, si Ma'am Rose Dasar dira sa Roas City, si Migo naton, no? Si PSMS. Daniel Carrante. Yeah, Mula sa ICPS 3. Sa bilog nga Paskog, ma'am, ang aton nga signal dito sa Iloilo City. Actually, even in Negros Occidental, Capiz, Antique, Guimaras, Aklan, nalabot na sa ating programa. Kaya gilabot gani sa Kamprami, si Police Brigadier General Harris Fama. Thank you so much. Kay Sir Thor M. Acuna, maayong aga mga Lodi. So good morning nga sa inyo. Speaking sa mga sa ating isa ka technical staff dala kay ESSG, Alger. Hambalya, pero halungan gid ang mga malahalong nga tanong kay Basi Kawatog. Speaking of, kahapon, August 5, mga alas 12, udto gini, kaganhon. Dito sa Barangay Abagay, Dingle, Iloilo, may nagreklamo nga isa ka biktima, sir. Kay ini si Cristina Santos Ipatosa, na-discoveryhan niya ang iya nga mga rear. Ini bilang mga rear plants niya, kumbaga ini mga pilik, kumbaga sa relief, ning mga pilik na bilang mga tanong mga niya. variegated Na mga kumbaga ina sila mga mga malahalo na nagkakantidad sa mga 16,000 mil tanan ging bugnot kaging kawat sini sang suspitsado nga si Vicar Rizano Isumo nga taga ni siya 41 anyos ang 40 anyos ang edad
fish vendor ini siya nga residente sa barangay Tubungan, Barutak, Nuevo Iloilo. Kag ini si Rodel Padios Diaz, 24 anyos, puro pa ni mga lalaki, siguro mga plantito man ini or plano Manila nga ipagabaligya. Nga taga barangay Malublob Dumangas naman ni siya Iloilo. Maayo lang sir kay may CCTV dito sa lugar kag na-recover diri sa balay sa isa ka suspect kay Vicarizano ang ini nga mga tanong. Pero siyempre, pagkapasakaan man ini sila giyapon sa kaso, depende sa inyo istoryahanay dira, no, di ba? Tamaan ka attractive ini mga tanong kay malahalon kag tamaan ka rare gani, no? Pero kung mo sir ang isa ka isa ka mga tag 2,000 mga muna. ang ginagani si May Jane, may ipakita man sa ako, no? Dito man sa Dingle, may dito ka subdivisions nga subdivision I mean, nga damo sa mga tanong, no? Kaya I was surprised ang mga bili sa mga tanong, may isa dito nga ginaayo 5,000, pila na kabilog nga dahon, pero hindi paghati sa tag-iya, considering nga it's very, very gani. Kay, just imagine no, ang iyang dali ng mga dahon, green, pero nagbuwa iya, puros puti. Ang sa babaw niya. Daw ano na siya, mix na siya, variegated. Mix, variegated. Pure puti jacket, sometimes you cannot find really, no? Usually, sa mga pasta, anong kanyang hindi ayos ang 5,000 o yung hinahatag. Sir, sa subong nga pandemya, feel gidya ang ang kagluto, ang gutom, ang kabudlay, kahit ano pa kahapon, may arabilited report man nga natabo dito sir sa Dingli gihapon. Kay natabo isang August 4 alas 6 ang aga, dito mismo sa eskwelahan ini siya sa principal's office kag sa kindergarten room sining Dingli Central Elementary School. Abi mo sir nadula ining 34 ka tablet. Syempre bala naman naton nga ini siguro pagagamiton ini sa mga online schooling. Ingkawat sining aton suspetsado nga si Justin Lee Binacubra. 23 anyos ang edad, single pa ini siya, kaya siyempre may kaupod ini siya nga minor. No, makon mo no to. So sa bulig man dako gid no. Sa ato nga mga local chief executive, thank you so much gid kay sa inyo pag-install dira sang CCTV no. Kay tungod sini sa CCTV footage na dakpan ining mga suspetsado. Pag na-recover out of 34 naton ka mga tablets, na-recover ini 32 lang kay ang duwa ko na nabaligya na sa susubong pinakandakan pa ilasang follow-up investigation sa atong Dingli PNP. Sa ato pagpupuluyo ko nakabili, nakabakal, I mean, isang duwa sini ka mga units ang tablet kay hindi paliyog ibalik ina kay na siya is also a violation of law ang magbakal sa mga items na kinawatan. You should have verified kung ano ang sources ni mga tablet kagani sa mga balita kung makalabot sa inyo. Palihog sa atong mga viewers, share niyo yung video kay basi makalabot dito sa atong mga pumuluyo kag ma-remind ang nakabakal sa mga tablet nga ibalik na nila sa Dingli Elementary School, no? Ini mga tablet because ina siya halin sa kinawatan. Yes, kay the moment nga mabalibad ka mo kag na-identify ka mo nga nabakal yun na, pwede ka mo kasuhan sa anti-fencing Anti-fencing law. Okay, hindi lang gid kawatay kag ang natabo may robbery pa gid. Kahapon nga natabo dito sa Kabatuan, Iloilo sa barangay Tupol. Isa ni siya ka collector, kasad lang kay wala na identify ang duha ka suspect nga nagtaya sa iya sang armas. Kag ini siya na kawatan gid sa 50 to 60,000 pesos. So, sa atong mga collectors, I've been working with a lending before ako ng police mapingping. Kag isa natong dira ka technique is kung aware naman kita nga ang atong ginakolektahan sa atong mga remittances ka ini are ang ma-pattern ka, mabalaan ka sa mga malain sa ginawa nga ini. Kaya kung ako sa inyo, you have to divert yung mga road ninyo. Hindi ka mapa-pattern. Hindi mapa-pattern sa mga kriminal nga ini. Kaya better yet, kung kamo lending institution, may mga bangko, rural banks sa muna ang mga areas, pa-open ka mo their account and let your clients deposit sa sining mga bayad nila, ilang remittances or amortizations. Kaya just get the kuha nyo lang ang deposit slip as a copy to prove sa ilang nga payment, no? Kag ako at that time very helpful gid kay wala ko yung agi ko nga na hold up because nga kung isa bangko and then the company namo na nagakuha sa sa kwarta with the security guard. So mas safe siya, no? Kag sa subunan na chimpong ako sa diin ang iban tungkol sa kapigadon, ginarason na lang kapigadon nga mag hiwat sa sining mga kriminalidad, no? Pero I think sa atong mga pumuluyo
despite sa kapigaduhon ng ato na tuman, mas maayo pa magpangayo pa mo sa tupad balay ninyo, magkadto ka mo sa aton nga mga local officials to ask for support, dahil to commit action. Kaya the moment yung dakpan ka mo, dako pag nga problema ang inyong angkot, hindi lang sa inyo pagalingon, kundi sa inyong mga respective nga mga pamilya. Pero sigari sa na-mention natin kahapon, maayo pa, nga tawgon ikaw makapalong ka, patay gutom, kung para pagalibilan, ikaw sang makawat ka. Bahala niya mga magkakaon kita sa naging laswahan ng katangkong, no? Dapat na katangkong or lupo dira whatsoever, no? Or kung una gani based sa story sa akong ngayon kanan, katilaw guys sila magkaon na puros lang niya ano ang tambo. Wala subak. Tambo lang because wala sila sa available nga kanon. Pero may tambo sila. Ambas tata namo, ambas ang parents namon, mas okay pa mo. Basakit mo to dang tanawon or batsagon nga gakaon ka mga puros sa tambo at that time ako yung mga utod gagmay pa lang. Pero at least yan, they live with integrity, credibility. Kaya wala sila sa nagkanto, nag-resort sa sinalabahan ng mga awat or whatsoever. I-share ko man sir, sa una sa gagmay pa kami, nakaagi kami bala na sir, kaya wala kami bugas. Nakaagi kami na bala ang kapayas. Inasal na bawan na ginasang akong magulang. Wala ka na bitsin, asin lang gina para lang gid may makaon kami. And we can survive, we can survive. Kaya mo na gani nga hindi rason ang kipek again. Sulit-sulit na mo hindi rason ang kapigaduhon nga mag kumitar kita sa sining mga krimen sa pagpangawat, pang-hold up, kay hindi siya dako nga sala sa aton nga lahi, kaya unfair ina man sa mga kompanya kung sa diin may may ginasagod ba nga mga empleyado kaya sa inyo nga safety. The moment nga madakpan ka mo, then mapiso ka mo, dako ka huol para sa bilog nga pamilya. Yes, so before natin ipadaan, ipag-shoutout natin, yes, speaking of, kay Ma'am Nova Sumagaysay, kay Ma'am Casey Vargas, a blessed morning, Ma'am and Sir. Siyempre, itong kayo nag-mention mo, Sir, ang Kalibo MPS. Yes. Good morning, Ma'am. Kag siyempre, ang aton nga PNP Miagaw is also watching, and si Sir Alan Camiring. Talking of Sir Alan Camiring, ang isa natin ka mataas man nga staff sa NAPOLCOM, gina-remind guide natin no, mga professionals natin, kaya mga kaupdanan diri sa Iloilo Police Provincial Office, nga ang examinations, entrance and promotional examinations sa National Police Commission, postpone pa, considering sa sining aton nga classification nga ara kita sa enhanced community quarantine. Pero initial good news ma'am because meaning you still have time to review sa mga general information and existing laws no usually nanging kamahin sa examinations sa aton nga National Police Commission. So kung mga general information, study na kamo sa mga current kag mga latest events. Okay, sa atong pagpadayon sa Sara NPS may natabo pagid sir nga kinawatay. Inadakpan ining si Rinaldo Abado, season 44 anyos ang edad, kay nangawat ini siya sa water pump. Sa sining atong biktima nga si Charmaine Expectacion. Ipineda, 29 anyos ang edad nga taga Barangay Labigan, Sara, Iloilo. Ayo lang, kay hugot gid ang follow-up investigation kag operation sining aton Sara NPS na recover ang ining water pump kag ining atong suspitsado magapangatubang sa kaso. Yes, inagdayogin nato ang atong mga kapulisan dara sa Sara NPS and of course even atong atong sa Haniway kanina to na sa hold up sa Kabatuan. Sa Kabatuan, no? Inadayogin nato mga kaupdanan. Sa Dingle. Sa Dingle. Ito mo nga ang tanan nga suspitsado na uptick nga nadakpan sa atong mga kapulisan. So thank you so much again. Kaya sumo nakita naton how relevant, how significant ang mga CCTV nga ini bilang aid sa aton mga uptick nga investigation. Congratulations din sa inyo nga tanan-tanan, no? Kagani sa aton mga pamuluyo, mga alikmaton kita na nakita na nato may mga insidente na sa kawatay. Pero very happy to report still, no? Nga sa aton diri nga monitoring sa sulod sa 7 ka bulan, tako ang ginubo man, nubo ang aton nga hindi ma'am. Sorry. While nagnubo ang aton nga 8 focus crime, ang aton nga motor napping, ang aton nga robbery kag aton nga theft incidents nagsaka. Feel good ang yes, mabala to siguro ang pandemya, ang kapigaduhon could be a factor nga nagsaka ini siya. Nga kami last year nubo ini siya mga insidente naton pero siguro nagsaka. But generally ang atong 8 focus crimes nagnubo sa 10.75%. Kag ang atong crime volume sa Bilog nga probinsya nagnubo man sa 11.71%, no? So dako ni nga nga progress sa atong ipagtinguha nga mangin malinong or papalinog
kag makatawhay ang probinsya sa Iloilo. So kahapon man sa Anilaw MPS may nadakpan nga top 6 nga iya niya sang Iloilo City level. Nadakpan dito sa Anilaw ini si Lodimar Baklas idil mo sa sala ni nga rape. Joint ni siya actually, joint operation ni siya sa pagpanguna sa Anilaw MPS ini kay Lieutenant Jersey Besas kaupod ini si ang iya nga deputy syempre si Lieutenant Ryan Chris Inot kag ining pagbiya MPS syempre sa pagpanguna sa ni Police Major Rolando Aranyo ka ICPO led by Police Lieutenant Colonel Rene Obregon. So once again, congratulations sa inyong pagkadakop diri sa atong top most wanted person nga si Lodimar Baklas Idelmo 31 anyos ang edad nga taga Barangay Mostro Anilaw, Iloilo. Ini siya wala sang bail recommended. Talking of break, no, sa pito ka bulan naton comparative this year and last year, wala gawas ang difference, no? Kaya mas nagdubo siya isa lang insidente pero para sa akong insignificant ang paglubong ini. Kaya din sa 92 kakaso sa rape last year, may ara kita subong 91 ka mga kaso, no? Palihog ang atong mga kababaihan dira, mga kabataan na lungan gid kag muna gani we have to make proactive actions bala. May ara bala kung sa damo sa atong mga cases diri sa rape sa probinsya sa Iloilo nga incestuous. Ang suspitsado kapamilya man, no? Wala mismo mga insist. Mura gani nga kung sa kasakit ini nga batsagon but again sa atong mga ginikanan hindi kita masyado kampante nga ang atong mga kabataan nga babae maano bala magpagabi or ma-involve or magtupod sa mga even kapamilya nga lalaki. Yes. Actually sir, isa sa nasa WCPD pa ako sa una, isa sa advocacy naman every time yara kami mga barangay visitation, mga barangay pulong-pulong, gina-explain, namon lalo na kung nag-lecture kami about sa Republic Act 835 kag RA 7610, gina-encourage namon diri sa mga tatay, wala sa ginadiskrimina nato ng mga tatay o mga utod nga lalaki para nagid ma-prevent naton ang tentasyon mo lang nga ginatawag. Pwede lang, hindi ka mo maligo, hindi natin mga mother dila, mga utod nga babae, hindi natin pagpabayaan nga paliguan sa atong tatay or sa atong utod nga lalaki. Kung anak man lang kita, ang atong mga manghod nga mga bata, bala nga babae, kaysa subong bala sir, ang mga babae, ang mga, miskan bata pa lang, makita, syempre, alangan naman sa bunan, ina, may tentasyon gidya, we can never tell. Para likaw na lang din. Hindi na lang gid kamo na lang ang mga iloy kag mga utod nga babae dila ang maligo sa inyo nga mga manghod labi na gid kung babae. Kag sa atong mga ginikanan man di kita masyado kampante pala nga we are so trusting sa aton mga mga lalaki nga upod sa pamilya, no. Mas kapalapit balay pagani sir, hindi mo lang ako nyari makilantaw lang TV. Insidente na natabuto sa amon nakilantaw lang TV gali iya kay ginamolest niya na yung bata sa ginalantawan niya TV kay kabuot lang gid kuno abi nga bata pero amo to. Let us be proactive sa sining mga bagay because the moment nga ma-damage ang atong mga kabataan nga babae, ang atong mga pamilya dira, dako na impact sa ilang psychological development, no? Kani sa atong mga tatay, mga nanay, please no, let us be careful. Yes, kasi reminders lang, no, sa mga ginikanan nga nagalantaw diri sa atong programa, reminders lang. I-remind nyo ang inyong kabataan nga anak, wala iban nga makakiss, di ba, makatandog sa mga private parts naton, dugahan man, ang aton man diri nga kinatawo, ang aton mga bulit, mga bala, i-remind ta lang aton kabataan. I know it's a very basic, pero kita, tungkol sa atong kasi kasakuon, nalilipatan na nato nila, i-remind, abi nila, it's normal lang, tiyaw-tiyawan. Kita kasi nga mga babae, balaan natin kung sabihin kita nga stage na ginabastos Okay? Yes. Kaga, good news lang galing subong sa aton nga crime statistics. Dako-dako ma'am ang ginubo sa aton nga cases on shooting, no? Almost 30% sa ang ginubo sa aton nga shooting incident sa probinsya sa Iloilo halin January to July sa sumoto compared last year. Last year may ara kita nga 66 ka mga cases, now we have only 54 ka cases. Kada kanami man dili because ang stabbing incident nagbubo man sa almost 8%, showing ang relevance sa ginatawag nga katuman nga mga liquor ban kag aton nga mga pag prevent anay sa mga social gathering despite the fact
nga may aral na gyapon sa Biblia sa atong mga pamilya o sa atong mga kauturan ang nag-violate sa sining inom-inom, tagay-tagay, no? Kaga in Pacific ang gabi, may dito man nga nagbinunanay, naglapusanay tungod sa sining nag-inom-inom. You see, hindi ka mo magpati sa mga balita, no? Hindi ka mo isolated case na sa ilan ay matabok, sa amon hindi na matabok. That's why continue ka mo sa inom-inom. Palihog. Hindi nyo nahalata na matabo pa ining sa inyong mga insidente, kag maginuso ka mo or mag-take actions kag pamatian ninyo. Nag-set na guys sa example, no, bad example ining mga insidente na report namo sa inyo, but yet kung you continue to insist and despite the protocols nga ginapatuman, kamo man gihapon na magtagay-tagay dira, we are just crossing our fingers nga hindi matabo sa inyo ang kakatabo sa sining mga insidente nga pagtiruhay kag pagbunanay. Just imagine ang mga suspitsado dire kag ang mga biktima magkapamilya. Kag usual nakatabo sa inanay. Ayo, kasakit sa ulo, but again, how I'm going to tell you, ano pinagdam ka mo dapat i-remind na please hindi na mag-inom, nga magtagay-tagay. Inom ka mo nga kamo-kamo lang. Kung sa gani ka mo na lang gani ang gainom nga ingresaan ang gani, buklan pa ka mo. Di ba? Mabuklan ka pa. How much mo kunara naging ka mo nga baisay ka mo parte sa boxing. May dinay ay bala ang Japan, dahil na sa Japan ang Pilipinas hasta nga nag-init ang inyong diskusyon hasta ka mo yan nag-boxing. Wala na wala kay pinandisanay na mo. Pinandisanay na, no? Kasi siyempre mga hubog na. Kagaya namin kasi because nagdubo man ang aton mga crime incidents sa Dalanon nga ginamahbalaton ma-site naton diri ang gipatuman nga mga border control checkpoint kag ang aton nga mga pag-limit sa movement sa atong mga pumuluyo. We hope nga even without the border control checkpoint, kita tanan-tanan nga naga mga motorista kung wala pa na sa importante nga mga nga mga transactions hindi gid ana hagad lagaw. Ma'am James Panjin sa pagit sa Antique may ara nga isa ka pharmacist sa isa ka pharmacy dito nga napatay after nga ang ilang nga motor sa iya nga nobyo nakabunggo sa baka. Yes. So meaning sa atong mga pumuluyo ba lang ang inyong mga kasapatan, even inyong mga ido, mga kuring ida, kung pwede pa lang makip sa inyong within sa inyong udal, no? Diri sa Uton nga area sa Vista dapit sa isa na kabanta ko nga mall, may baka dira nga pero nila ginapabayaan sa tuwa sandalan ang ila baka sa tuwa sandalan may natabunan mo sa amon kung sabi ikaw nabungguan mo na ikaw yung wala ka na disgrasya pero ang baka kung mapatay mo na wala bayaran mo ba na ikaw pa yung mababayad ay kapabayaan nila ikaw pa yung ang dumol dira ta iya sa area sa may C1 Road ihog lang please lang base ihigot yung mga saging tsakto ang inyo kakasapatan para hindi man makaano ay di ba kung makita sa atong mga barangay officials dira sa atong mga barangay officials I think hindi ka mo bulag nga makita ninyo ini mga baka nga nag-distract sa atong mga dalanon gani sa atong mga barangay officials dira kag sa mga pumuluyo man please take responsibility dapat may jutay mga pagkabalaka jutay ng pagkabalaka para sa ating safety sa ating mga motorista so ang isa pa rin nato sa crime statistics nato sa 7 months nagnubo o nagtaas ang aton nga mga special laws pero hindi siya good news ang pagsakas ng numero sa violations sa special laws good news because din nagapakita kung daw ano pagbaka sa ating kapulisan nga mangdakop sa mga illegalista illegal quarry, illegal fishing, illegal gambling, illegal drugs so congratulations sa ating mga chief of police mga deputies, kag of course sa team PNP, Ilocos Cops, sa probinsya sa Iloilo, nga nag-deliver sa sining overwhelming nga accomplishments on special laws. Yes. So speaking of, at sa katapusan natin nga accomplishment kahapon, ining Saragay PS nato na mo gini sila mga mabakas, no? Magdakop sining illegal quarry. Nadakpan ini kagapon si Rodjon Lusa, Iahulagay, Ugalungay. I mean, ang 45 years old, ng taga-barangay Tabukan, Barutak, Nuevo, Iloilo. So congratulations once again dira sa Saraga MPS kag sa mga personnel niyo da. Siyempre sa pagpanguna ni Police Lieutenant Johnny Arnal. Congratulations. Yes. So happy watching also to my sister Tessa Shelo Tupas Diso na bala na unay daw na ko sa kapayas. Miss ka wala lang bitsin manamit mo ko nagyapon ng saborong diba. So kung nasero, miss ka sin wala ka man ganyan balamon. Hindi tanan kamo lang ang naka-feel sa kapigadon. Even us, naka-feel man sila galing kay nagbabakas ng taa pangamuyo. Ako pangamuyo naton, aton man nga dunganan sa aksyon. Okay? Especially sa Bumang Pimping, I think we have heard a news, hindi pa man confirm pero ang mga dalatok ng malls sa syudad sa Iloilo, mag-asira.
They will be closing temporarily to help prevent ang spread sa COVID-19. Ang ako lang din nga na-worry because sa pag-close sa mga dalago amol, pila naman kalibo sa atong mga pumuyo ang madulaan sa pangamuyan, no, sa sweldo. Mura gani nga, when somebody called me up regarding sa sining assistance for individual in crisis situation, nagkamali kung ako pwede i-wave ko lang ako, no? Kung di ko lang mandatory nga tanang-tanang makabato ni wave ko sa mas nagkakinanglan nila, no? Kaya sa ato mga pumuluyo, tighten our belts, no? Hindi anay maghagad online sell and online shopping. Mag-add to cart, malibat dito like add to cart. Mga needs lang yun. Baka lang ka mo sa the most essential na kinalaman ninyo para hindi kita matamaan kaniwa pagtapos sa pandemya. Oo, pero sa isa na good news At ang nagka-problema sa diet na. So, nung medyo hapos, may rason sila ka mag-diet because nga, hindi ka na patuyang kanto sa mga restaurants, baka sa mga food beyond unit, no? Sa mga essential gini. So, baka kamuta sa mga higandalan na, sa mga sa mulutunod, sa mga prutas, buy what is in the season pa lang. Okay, kung anong sa season, mas barato So, dapat kita try nyo ka sa mga balinghoy, kadamo sa mga nagabalik balinghoy, kamuti, kalabasa mo kanamit, no? So, ganyan sa ating mga pumuluyo, again, sa sining mga chimpo nga may ara kita pandemya, sa mga chimpo nga damo sa wala sa nagatrabaho, damo pa na isang solusyon nila provide ang ating mga Ginoo. Ang mga gyapon, ibalik ko man gyapon namon, mananong kita. Ang ano lang, medyo mahatag lang kamo sang gamay nga effort. Siyempre, papangita sining compost, pagbakal. Pero plastic lang, mga utdo nyo lang ng mga plastic. Yung dahil recycle nyo lang, pwede na plastic bag imumulot ka kabilog na, maka-harvest na lang sa kamuti dara. Oo, pwede yun. Yan. So sa aton subong luwas sa mga COVID-19 nga ini, may arap kita subong ginatanaw nga mga iba't paging kabalatian ining tugas ang lamok tungod subong maulan na. This let us also help nga ang inyo na pala nga mga mga pots, mga baso dira mga empty, mga guma, i-check nyo na i-check nyo nga hindi siya magtinadira ang tubig para hindi magtugas ang dengue nga isa sa mga rason nga matinila na sa mga kitik-kitik. Kitik-kitik. So dengue is also deadly. So gani maghanong mga kita dire, suportahan naton ang probinsya sa Iloilo sa iya kampanya Limpyo Iloilo, no? Kaya gina-promote namin kani suportahan man naton ining Metro Wanderer. Ini siya gin-publish diri sa mga local natin ng mga writers. Ini siya iya sa no boundaries advertising and events. Gina-suportahan naton kay because ako personally happy ako because nga despite this pandemic ining grupo ng mga writers, mga seasoned writers diri sa probinsya sa Iloilo, sa Region 6, nag-combine forces para promote ang mga beautiful places to prepare all of us pagkatapos sa pandemya. May arang sa target kanto kanami sa ilan ng mga feature dire kadamo sa mga matahog na lugar na dapat nato bisitahan pagkatapos ng COVID-19. Gani kung may chimpo ka mo magpa-vaccine, please pa-vaccine ha. Kakabay pa nga kamuyo nato ang gobyerno nato makakuha sa dako nga funding kay makakuha sa dako nga volume sa vaccine para tanan-tanan kita ma-vaccina, no? Thank God. Nagining wanderer bala sir, nakita ko example kung ma-resume ng ato nga klase, pwede kita magamit sa mga estudyante dire. Kadamo sa mga pwede kay di ba yan inang sa sibika at kultura sa una na lang marano na panahon na subong kanaling kalipunan. Pwede nyo na giniya magamit dire ang mga history dire kung nga magkadamo-damo gali sa mga dire sa aton sa Iloilo. Yes, shout out ko great ang mga idol ko mga writers, of course kay Sir Ted Alwin Ong, kay Mama Karen Bermejo, kay Mama Ricine de los Santos, Raymart Escopel, kay Gloria Moralidad Concepcion, Rex Lars Latimer Albay, and of course sa ilang editor-in-chief kay Sir Ellen Rose na Obre, kag ang bilog na timan sa IMT News kay Sir Rodrickson. Congratulations and available na ni Sir din yung makita. Just text nyo lang si Sir i-PM nyo lang i-PM nyo lang si Sir Eleros na Obre o pwede ka makakontak sa ako para ma-refer ka mo sa ila para makasupport. This is only 100 pesos kaganamit nga support para sa atin. Metro Wanderer. Ano niya siya, July to September edition. First edition nila.
No? So, congratulations. Ang ilang pagalit daw kung may ka mo matahom ng mga lugar, no? Pwede ka mo ka Gmail, ka-send sa email sa ila para ma-feature Manila ang inyong lugar sa ilang next na issue sa Metro Wanderer. Especially sa may mga tagiya sa mga resorts, hotel, gusto nyo i-feature ang inyong mga negosyo once mag-okay na ining ating pandemya. Pero of course, on behalf kini sa aton nga provincial director, ginapalabotin naton ang aton nga kasubo, kagsimpatiya sa pamilya ni Patrolman Marvin Del Castillo nga ipagalubong na buwas sa aga. No, sa pamilya ni late Patrolman Del Castillo, we are praying for you. May you have the strength to face this challenging moment sa inyong kabuhi. We're praying that Patrolman Del Castillo will be now happy in God's heavenly abode. So, ako yan mga information, mga balita ang muna tipon para sa subong aga. So, padayon kami nga nagpasalamat sa inyong suporta para mapamatian ang mga programa kag accomplishments ng inyong mga ilang bukas. Hindi gid magkataka sa pagsuporta sa new big hits sang Police Regional Office 6, ang hatuo sang IBPO, ang kape kag balita. Sa diwat sa ngalan sa among Provincial Director, Police Colonel Delbert Guerrero, kami ang inyong mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidio Jr. Ag ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Umiten. Inyo, mas saligan.